Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa ato na magka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan aksyon hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita. Kadasig lang sa aton sining tiyempo, petsa 23 na kita. Sa bulan sang Disyembre, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta naman kamo mga suki namon matagpalamati sa kanginan mga nagasunod sa aton sining pagpangalagad via on air. Amuman ang mga nagasunod paagi sa online sa mga Facebook users kag mga Facebook supporters and listeners namon. Bisan din ka man nga bahin sang kalibutan ang amon gid sini nga pagpanamyaw bangod nga Aksyon Radio. Basta gani nga may internet connection ka lang, pwede ka na makamonitor, pwede ka na nga makapamati sa mga update sa mga report, mga balita diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, amuman sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon iyang nga aga. Kumusta kamo kay ang aton sining countdown mayara na gid lamang duha ka daw, dalawang tulog na lang. Actually, Christmas Day na. Aksyon Hotline. Hindi man kamo magkalipat kay siyam ka daw na lang ho ang nagahabil-habil or nabilin nga tiempo para sa 2020. Kabay pa nga sa pagsulod sang 2021, madula na ni ang ginakabalak-an naton nga problema sa COVID-19. In fact, may ara latest speaking of COVID-19, ang Okta Research nagpalayag na dito sa Luzon sa mga area sa Metro Manila nga ginapaandam gid kag gina-advisean ang mga local government unit nga kinanglan preparar gid sila no nga bangod nga may ara sang nakita ang Okta Research nga posible may ara gid sa pagtaas sa cases ng COVID-19 after the Christmas holiday celebration. Aksyon Hotline. Nanobot ang balon ti kun aton paminsaron ang ginhambal diri sang Okta Research siling ya sa mga LGU dapat ipatuman no gid ang insakto, istrikto anay subong ha. Ini nga tiyempo nga magahiwat kita sa Christmas celebration kag New Year, hindi kita anay magpinagusto. No bangod nakita diri nga posible liwat nga magataas ang cases sa palibot sa pungsod. No sa mga lugar nga amo ni gintumod nga daw karisgo gid sa gihapon ang problema sa COVID-19. Aksyon Hotline. Di kabalo ka naman kung mag-increase na karon ang cases sa tagsa ka mga lugar, waay choice ang national government, ang national IATF or the local IATF sang isa ka LGU magluwas sa pagpatuman sang liwat kag istrikto nga home quarantine regulation. Aksyon Hotline. Diri sa aton sa Negros kag Bacolod, ang ako lang diri ginapangamuyo kabay pa
kooperar kita tanan, di kita magkalipat, nga magpinagusto pa kita yasang tililipon, no? Ang party-party, nga hindi pwede, pero ti wais ang makadumili sa aton, kung ara sa sulod sa aton mga panimalay, kag kumo, halugan kay ti buwas ha, take note, buwas nga adlaw, wala curfew, diri sa Bacolod. Diba si magpinagusto kita, party-party bla, sa balay sa magkilala, takay ti pwede ta kapauli, bisan kagahon na. No, kay ti why mo, why curfew? Ti pero ang aton diri dapat, panumdumon, ang problema sa COVID-19, ara sa gihapon. Action Hotline. Ang inyo sa mga mensahe ginabi-abi tagid, hindi ka mo magkalipat, magpadala, mag-share, mag-like sa mga program sa Action Radio Bacolod, kag ang inyong mga mensahe, komento, kag opinyon, ginaabi-abi tagid ina. No? Hatagan tayo na karon sang pagtamod. Action Hotline. Anong mga dalag ko nga mga balita nga tuntutukan, baw pobre mini, sus, kanimalas, amo na subong, halong gid kita kabalo ko, damo subong sang nagahingagaw, no? Pala uli, kapin pagid sa ginapatuman bala, no may ara ang city, o Bacolod sa ginatawag ng curfew. Pero tikon may ara ka malangi trabaho, kag may reason ka nga na curfewhan ka, na late ka bigwa, kapin pagid kon essential worker ka. No? Kag kinanglanon sa trabaho mo nga mag-report o kung kaagahon magpauli, ti ina makonsider na sang aton authorities. Action Hotline. Paki-update ko karon, basi may ara na latest sa Action Alvin Graba, or sa hipis ang police station number 7, sining nabungguan o kung aksidente nga nagluntad kagabi, tiyamakon mo iya, na hit and run ang report nga ni hit and run ini isang pick-up. Kag aksidente nga ginasakyan nga tricycle, dito gid kumadto sa ginaagyan sang tracking. So ang resulta, patay ang pasahero. Action Hotline. Ang record nga nagkuha ko, manog engineer pa ni, ang bata, tiyamakon mo na bla, now sa isa lang ka sipyat, sa isa lang kapisok sa ngaton mata, ang aksidente pwede nga magluntad. Ang pamangkot subong, na naman, ano nang latest, naibaluan na, nagsungka na bala sa otoridad atong driver or tagiya sa salakyan, nga amugid ang una nga nagkasungkit sining tricycle. Action Hotline. I-check na karon dugay-dugay ang latest investigation sang kapulisan sa Police Station number 7. Ano pa? Ari gapon, speaking of crime stories, ang latest update man sa investigation sang Pontevedra PNP, sining pagpatay paglutang sa isa ka intel operatives dito sa Banwa sa Pontevedra. Now kay grabe man ni, in fact kagabi idogin dinay na sang New People's Army hosto na Action Elre. Kagabi daw gindinay nila mga alegasyon ngati ang pulis to do among ginlutang sang New People's Army. Ti padugin dinay ina sang NPA. Action Hotline. Di pa mangkot sino tong kriminal na nga grabe ang guts kag kaisog. Ngagin patay niya ang pulis. Ano ang madalong nga motibo sa krimen ng latest investigation sang kapulisan tutukan. Action Hotline. Direksyon sa Bacolod, di mga latest update karon na sa operation dira sa may area sang Bacolod City Public Plaza Christmas Bazaar. Dira man operation no, sa may reclamation bala o reclamation area sining mga firecrackers nga mga manugbaligya, kumusta dak muda amat-amat nga mo nagkala-display, may nagapamakalaggid man. Action Hotline. Kag isa man nga hatagan ta pagtamod today, ining problema sang mga taga Bago City and nearby cities and municipalities. Now, pero bago anay ang hatagan ko atensyon, mapati ka mo pila na ni kainadlaw, last week may nagsaka man di sa Action Radio, isa kaguban, nga nagaproblema sang ila claim or ginabaton nga pensyon sa SSS. Action Hotline.
kada saka sang tawo ding iban gahilibion, manangutang. Ang iban nangutang kay para ginasalig sa ila kuluwaon nga pension. Tinano ang sarang nga mahimo diri sang natungdan ngayon siya sang gobyerno. Nagasaka ding mga taga-bago ho, nagapamangkot kung anong sarang nga mabulig tani sa ila kay ang ila pension pila nagkabulan nga waay marilis. Now, ang madumduman ko, the last time maging discuss ta ini, nga nagaproblema kag bisan ang SSS naghambal, nga indeed may aragin man problema sa system. Ano ining sistema? Nga kundi ang imo sining SSS may ara kadra sang PIN code o kun account nga amo nang ginagamit mo sa pag-withdraw abi sa pag-release sang imo sining pension, may ginhimo dira nga pag-ilis sa account nga instead nga 1, 2, 3, 4 ginhimo nga A, B, C, D, E. Action Hotline. Tiyang inding paglabot dito sa machine nga dito mo igulo ning imo nga ATM, hindi kansindi mambalang machine to sining nga dahil lang waay niyang imo account. Action Hotline. Tingin bagong system, dawa gid gapon husto nga sistema. Can you imagine bala? Kung may pensyon ka, ga-expect kaya mo Social Security System. Ano ba lang Social Security System? Kung expectation mo, maka-provide isang hustong sistema para sa seguridad sosyal sang isa ka individual. Tinano ni, nga daw nagatinudluan ay kamo dira, SSS, bangko, ti sinong dapat disukton katawo ho? Amo malang na ginasaligan sang iban, pero pakarunan tani bala kay para nga mahusgahan tani kag kung pwede. Nga iyon ato na may order sa syudad Sambago, nga mabuligan ni padasigo. Inano ning ilay, da pabuyan-buyanan ni ang pensyon sa mga tao, da nga halos kadadlaw may nagasaka sa Action Radio, di halin pa sa bago. Mapliti lang para magreklamo de. Action Hotline. Ay tidiin yung inyo santos nga kaluoy man. Nga subong nga Christmas, kaya paabot ng iban, nga mainog bakal, mabisan jutay lang dira nga ipreparar, sulod balay nila, wala. Ano pagpreparar mo kayong pensyon mo gano'n sa ligan? 3 na gani kabulan, gaway magtupa. Action Hotline. Pero pagkarunan tayo na kay ang aton diri, this is of public interest. Nga basi ko ni Puipoy lang iban nga mga pensyonado, this is SSS, amo mablang in-experience nila, hindi lang syudad sang bago. O, abi, pabalo ka mo di kay para isahon tani ka pagdala diri sa kanginan, agod nga mapadasig ng proseso, maluoy ka mo. Di pagtawag mo sa SSS, mambali SSS, sir, ara na nabalang pundo nga daan sa ilay, budgeted na nga daan, ara balang diferensya na sa bangko, muni, tigaling ti buligan ta na lang ni once and for all, di na kita magtinudloanay, kayang ending, ang makaluluoy, hindi kamo nga matrabahanti sa bangko, hindi kamo nga ara sa social security system, kundi ang ordinaryo nga mga pensyonado. Action Hotline. Amo lang ng pinakasimple da, please, maluoy kamo. Action Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:16 na, nabalikan ko lang di anay sudad sa Bacolod. Antes atong update sa kaso nga paglutang sa Banwa sa Pontevedra. Now may aksidente nga nagluntad kagabi. Amot na nung latest sini. Kay gin pa komisyon ko yung Action Alvin, basi malabot niyang hepe sa police station number 7. I-check ta si Action Alvin, bili ko na contact yan itong hepe. Sa police station number 7. Ang gusto ko mahibaluan kung nano ng latest to sa ila investigation na tumod na balatong pick up. Pakayuela sa number na ton sang hepe sa station 7. Dahil para nga pamangkot na to kung anong latest. No, kay gusto ko man ganit check karon kay Sergio Marie Vargas kung maging pang set up na kita nga mga CCTV camera. Ang CCTV camera with high definition na siya, nami ni siya nga makamera nga makakita hindi lang tuyo o purpose na
nga makuan mo para sa emergencies and calamities. Nagalakip ini ang CCTV camera sa syudad nga makamonitor sa mga cases o crime katulad sini. Tinanong natabo nga ang nga nagpalagyo, ano to yaman, nga nabungguan sila, side swipe sila allegedly. Ang report, tinano ang latest sa to, natumod na. Action Hotline. Grabe, kagabi do mabuka ang korason ko sa live ni Action Dale. Manporting nguy-nguyon sang Iloy, no? Puwerte ang nabatyagan sang isa kaginikanan because of the accident. Diba, kung mo bla, ang isa ni bata ni kapaninguha, nagatraining siya, papauli sa ilang puluyan, why na ganito papasugat sa amay na kay gusto niya man nga ang amay na hindi man makuwanan no, hindi man mabudlayan. O, nagsakay sa tricycle, ang ending, tiyan mo na lang tuguling katapusan diya nga pagsakay sa tricycle. Action Hotline. Now, i-check ko man, in a short while, sa tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, kay ining mga cases sumumula, puwerte kadamo gid yung mga aksidente. Puwerte kadamo gid sa mga aksidente kay insidente nga nagluluntad diri sa syudad sa Bacolod. O kag may ara sang mga nagakalamatay. Action Hotline. Tiyang ang aton lang diri nga please halong gid kamo. No, halong gid kamo sa pagmaniho sa salakyan. Ti bisan ano mo galing kahalong kung may ara gid ya mga driver nga nagapaspas padalagan sa ngila salakyan, yan mo nang pinagkamasubo. No, kung ikaw ya masagapahan. Action Hotline. Why pa latest update ang police investigation? Okay, ti kagabi pa ito natabo kung mag-amo niyang way gapon mahibaluan kung ano gid ang involved sa to, kay ti actually ang natabo sinin umasik na niya mo sa ginagyan sa tracking ang tricycle yung inasakyan diri sa victim, no? Subo-subo man ni makon mong imo kabuhi ya madula lang bangod sa way ginapaabot nga aksidente. Action Hotline. Pero subong nag-uso to ng aksidente, damo mga aksidente nga nagaluntad dis Bacolod. No, halin sa motor, tricycle, private nga masalakyan, kag ang worst kay may mga nagkalamatay. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is the head of Bacolod Traffic Authority Office or BITAO. We have Police Lieutenant Colonel Luisito Asibot. Sir, maing aga sa imo, advance Merry Christmas. May aga, Action Art, may aga sa tanon kag sa mga tagsalamatin natin. Merry Christmas man siya. Salamat gid. No, actually, nagtawag ko si imo kay do kadamo bala sa mga aksidente nga nagaluluntad di sa Bacolod, and the latest was last night nga tong may ining nabungguan bala no nga ang report initially kagabi nga nakuha na mo doon biktima sang hit and run sang salakyan, and then nalapakan sang tracking pobre man ti patay, no, amo nang report. Sir, sa record sang bitaw sini nga bulan sang Disyembre or even sa bulan sa Nobyembre, doon ko na mo ginaksidente nga naluluntad sa Bacolod daw? Action Art, unang-una, no, hindi natin ang sakto masapat tungod sa, no, sir, ang traffic investigation, wala na sa hapon, sa bitaw, sa traffic. Yes, correct. Konting butang na siya sa mga police station, andun na siya ng IDMV. Mhm. But anyway, sir, yun yung na kukuha nga natin ang reported, especially kung December, namugid talaga siya nagkakaroon tayo ng mga aksidente. Pero when it comes sa record, sir, wala po kaming record niyan, kaya hindi ko po maibigay sa inyo ang exact figure po kung ilan ang aksidente. Opo. Yeah, I understand. Pero, sir, based sa imo sining experience, kag manugay na dira sa bitaw, sa TMU, sa TMU, ining aksidente, daw hindi lang yan subong nga Christmas season o December, daw halin pa yan nagliga ng mabinulan, damo ya sir, no? Kaya ang kalabanan nga tawag diri actually nga maka-first, nga maka-respond sa lugar nga may aksidente, ang bitaw enforcers na ton, nga mo niyang nag-standby sa dalan, daw subong daw nagdamo gid ya sir, no? I mean, why man kita tuod figures, pero anong problema sini man?
Yes, sir. Una-una, sir, kasi nakikita natin ang kalabanan talaga sa gabi. Kung ang ating mga dalan, medyo taway na, kung freeway na ang dalan natin, muna nagkakaroon tayo ng damo ng mga aksidente. Plus, lugaran pa ang ngayon, Christmas season, damo mga hubog, ininom, wala na sa those control sa manibela, muna nakaka-aksidente sila. Plus yung overspeeding, pagkabot sa gabi. Kasi balang mo, sir, ang Bacolod, pwedeng kalapad ng mga dalan. Okay. Ang tawoy-tawoy ng dalan natin, nag-overspeed sila. That is why na nagkakaroon tayo ng mga grabing aksidente po, sir. Aha. Yes, so anyway, tiyan mo na ang isagid siyang problem. No? Kapin pagid kon ara ka sa mga dalagko nga dalan kag National Highway nga daw halin sa tracking, pakadtos kag may salakyan ara na tanan galalabay, amo gid ang danger kung kapin pa kun gabi. Yes, sir. Yes, sir. Kaya nga, ang ating local government unit, andun niya kay Mayor Billionaire Villa at saka kay Congressman Gasataya, ginadali namin itong economic highway, sir. Para itong mga traffic natin, sir, ma-divert natin na doon na sila mag-agi para hindi na sila makasulod dito sa Bacolod at makabawas-bawas tayo ng mga aksidente. Kasi nakita natin, sir, yung kalabanan, yung iba sa mga traffic accident natin involving din yung mga malalaking truck natin. That is why na yun nga ginadalit natin siya na para ma-divert na natin, may paagi natin sa economic highway yung mga malalaking truck po natin, sir. Yes, sir. Now, anyway, i-check lang na mo na karon sa police station number 7 kay ara na ginman sa ilang investigation. Pero ma-check ko, sir, ay sila nga Christmas celebration sumong since kang bitaw isa sa mga ginatap kang gina-utilize para sa road clearing operation 2.0 sa mga dalanon blind ng mga naga-illegal parking. Anong latest tumong, sir? Ang compliance ang mga barangays? I mean sa public ginakatuan nyo? Yes, sir. Ang DILG, sir, gintagaan tayo ng time frame from November 16 to 21 na mag-clear tayo ng mga dalan, especially yung mga illegal parking, mga obstruction. Sa ngayon, sir, ang bitaw, in coordination sa mga barangay kapitan natin, kag sa City Legal Office, kag sa POSO, katigid ang mga clearing, sir. Every day, sir, may mga accomplishment po kami, documented namin before and after. Okay. Pagdating sa assessment namin sa January 21, tawhay na din ang mga dala namin. So far, sir, ang ating mga barangay tanok, barangay kapitan, ang ating pong mga ibang unit ng gobyerno, nagtutulong-tulong din siya para dyan sa mga obstruction kag illegal parking sa dalan, sir. Pero may ara na ginman nga gin-issuehan yung citation or whatever nga di do kuha na gid bala do permi na gid ang ila sila pagpasaway. Yes, sir. Tuloy-tuloy po yun, sir. In fact, ang dami namin mga nahuhuli ngayon. Plus, ang dami namin sa ginatagaan ng mga notice na kailangan within 72 hours kasali nung gid nila yung mga salakyan nila, especially yung mga stalled vehicle sa dalan. Okay. At kung hindi sila, after 72 hours na hindi sila makakomply, ginatow po yan namin, ginadala po namin sa bitaw, sir. Aha. So butang balon sige-siging operation no and ini ginagapangabudlay gyapon ang traffic enforcers ta although pila na lang dalawang tulog na lang Christmas na Yes, sir. Opo, sir. At tuloy-tuloy po yan at ngayon nga po nagpo-concentrate tayo sa mga areas na marami po talaga tao, especially ang downtown area, itong 2024. May mga deployment po ang mga tao natin plus sa mga simbahan po, sa mga simbang gabi natin, para din po ang mga traffic enforcers natin para po ma-direct and control ang traffic, pati ang atin po mga parking po sa dalang, sir. Sir, thank you gid no. Anyway, isa na gid lang gusto ko hibaloon kay ti sige-sige ning operation nyo. Ang aton mga bitaw ni Sir bisan 25 maduty ni sila kasi kuno ko damo traffic lights naton nga may gubaw. Yes, sir. Sa ngayon, sir, ang bitaw natin wala po tayong bakasyon, even 24-25 naka-deploy po yan kasi yun yung mga time na kailangan po tayo, especially po doon sa mga dalan na may mga guba po tayo na mga ginagawa, especially sa may bandang Mansilingan natin, papuntang Dumanan.
Subong po, grabe ang ano po yan, ang construction ng dalan. Okay. Pero ang ating mga traffic enforcers, nandiyan din po siya, especially Christmas Day, para hindi po para tuloy-tuloy po ang pagserbisyo publiko po namin, sir. Yes, sir. So, pero ang traffic lights ta subong, damo gin man may mga guba pa? Sa ngayon, sir, wala po tayong gubat na traffic light. Maliban lang po dyan sa may BS Aquino, Lacson. Yan lang po ang isa nating sira. Pero ginatingwaan man natin, sir, na maayos. Kung nakikita po natin na ang ating po mga traffic light, minsan wala siya. Yun po ay dinadirect and control ng ating mga traffic enforcers. Okay. Hindi na talaga kaya ang build up ng traffic, especially subong na ang daming salakyan. Pinapatay muna nila siya at kinokontrol na lang po ng traffic enforcers natin. I see. Abi ko, ani kung guba nang ginahungod gali i-off na lang so that i-control sa mga traffic enforcers naton. Yes, sir. Kasi kung makita niyo po siya, grabe din talaga ang ating pong dalan, puno-puno, plus nadagdagan pa na undiscipline natin mga driver na hindi magpapugong aragi sa intersection. That is why na pinapatay na lang po ng ating traffic enforcers kasi kinokontrol muna ang ating traffic, sir. Finally, Colonel, anong matugon mo sa mga pumuloy diri sa Bacolod as we celebrate the Christmas Day and the New Year's Day? Yes, sir. Una-una, salamat ulit, sir, sa oportunidad na inihatag yung liwas sa amin para maipabot naman sa ating mga pumuluyo ang aming pong mga ginaubra. Kapasalamat kami sa patuloy na pagsuporta sa amin sa Bitaw until itong matatapos na ang year natin. Ang unang-una lang din yan, papaalala natin sa mga motorista natin na yan nakugid ang numbers ng aksidente natin pagdating ng December tungkol sa pagdating sa gabi, ting madaling araw, damo naman mga lasing, kanya ma-freeway po tayo, damo na aksidente. So, kailangan lang din po ang iwasan na lang po natin na inom kung mag-drive po tayo. Kailangan din yan, physically fit tayo kung mag-drive tayo. Plus ang ating motor vehicle, kailangan din yan, i-check din natin kung nasa kondisyon before tayo magawa sa dalan. Yes, sir. Plus sa ngayon, damo po na talagang ginagawa natin dalan. Diyan po sa Mansilingan, ganyan po. Diyan naman po sa may West Town Hotel, sa may San Juan, ginaubra naman ang dalan natin. Okay. So, napangayon naman kami liwat pasensya. Pero araw lang naman po siya ang ating pong Bitaw. And with support ng ating local government and then Mayor Billy Nagdila, kanyang iba pong ating SP, gabulig po sa atin, suporta. Tuloy-tuloy lang po ang aming suporta. Araw lang naman po ang Bitaw para po mag-ubra po ito. Especially this December sa New Year po, sir. On that note, salamat, Gid. Good morning. Salamat po, sir. Mayang aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Action Hotline. Oy, standby ka mo ang mga kaaksyon natin. Dugay-dugay may ara kita sini sang promo ko anay. Kay parang mahatagan ta sa ang aton sining nga winner nga magabaton sang 500 pesos karon nga aga kwan iniya. Kabahin gyapon sa amon nga pamaskwa karon iyang adlaw. Ari na. Wario ang aton sining winner nga gabuton karon nga aga. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Dari kita ho sa aton sini mapalaron nga winner, i-dial tayado para nga nagaring. Kabay pa makasabat iningaton sini nga winner karon nga aga. Hello, good morning. Hello, mayong aga.
Mayong aga. Bao ka na, may isang tingog mo, do Christmas na Christmas kid. Si Art Saxon Radio Bacolod. Wow. Wow, idol. Wow, Manuwa ka. grabe. Si, ano kaning kumpleto tangangalan? Si Inday Lunesta, Elban Buena. Leonesa Ilban Buena. Elban Buena. Oh, yes. Yabo, oh yes. 36 years. May Pasko ako da. Ha? May Pasko ako da. May Paskwa ka di samon. Wow, uniforma. May Pasko ako. Yung di porma ang Paskwa. Edad mo 36? Oo, sulian na da para magbubinta. Nga 63 ka na? Yes. Din ganing address mo, Ma'am Leonesa? So, barangay 25. Barangay Magiliog 35. yun. Ano nga purok na? Magiliog yun. Magiliog. Magiliog. Tubang backup. Sa Tubang sa Nagligya backup. Ate, sige. Oo. Ma'am, thank you, Gid. Kamonitor kagigali sa Action Radio Bacolod Perme. Ay, unto bisan patay ng radyo ko ga andar ginay. Bo, grabe. Live Bisan, ko gina iya. bisan Wala na yan, off na, awat sige pa monitor ha. Tikilala mo ang program, balaan mong program kay naging sundan ko. Oy. Ayun Oo. Alin sa aga, alin kay Sino- Pris Talangga aga. Ah. Kay Boy Duran. Wow. Daton ikaw. Daton ti balita. Mm. Drama. Mm. Drama ni tanan-tanan. Ate, sige. Sa firing line sa gabi kay Aikwan. Ate, okay na na. Ma'am Leonesa, Yes. congratulations sa imo. Hulaton mo lang, ma'am, ang among pagpanawag, ang among siningit text, talin diri sa traffic division sang Action Radio, sa Okay. in charge namon, kay mapadala na sa sang reference number sa imo. Wow, congratulations ulit sa aton kag kita number 1. Wow! Sige, oo, salamat, You're Gid. number 1. Salamat, Gid, sa pag-support. Salamat, Gid, ha? Congratulations! Okay. Morning! Padayon lang, teka mo ka pamati da, aksyon na. Wow, pero siya may promotion pa. Good morning! Good Congratulations! morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Action Radio. Action Hotline. Amo lang nakasimple, basta ka monitor ka lang sa Ason Radio, kag makasabat kag gilayon sa amon sa ning tawag, ikaw gid ang mapalaron nga winner nga makabaton sa katon papremyo. Action Hotline. Temprano nga pagpamasko ang ginahatag namon diri. Kabalo kabahin man ni pagpasalamat namon na thank you for making us number 1. Without you, why man kami diri? No, kay kabalo kami nga kamugid ang nagpa-number 1 no sa Action Radio nga naga-support all the time, all the way. No, amo na ya ang mga ang gintukod ni Action Dorel nga Energy Fans Club gadamo na lang gadamo ho. Ti siya ning commissioner di. Ang paginsindi ko naman nagtag sila ni Action Boy nga duwa kuno kwan. Libre nga kiss. Libre nga kiss. Virtual galing nga kiss. Sige, thank you, Gid, for listening. Ay, nano to? Sige, ariyo. Dire kita na yung sa mga mensahe niyo, maiban lang kumpisan pila lang, Gid. Kay VGL Hong Colimbo, good morning, Merry Christmas to all. Action Radio Bacolod, Julius De La Flor, happy birthday, pa-shout out. No, kay Nunoy Taones, Jocelyn Libon Dispuho. Kamo ni mga avid listeners naton eh. Thank you, Gid, sa inyong support, ha. Kay paring Basti Girhin, pare, Merry Christmas. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Sa imo sining time, kag bulig Gid diri sa Action Radio, no? Ara kag Gid permi nga naga-support sa aton nga mga programa. No, ang iban nga maminsay pakaronan ta dugay-dugay kay gusto ko balikan ni ang update bala no sa aksidente dira sa may area sang Alihis. Subo-subo ni sa bata ni nga engineering graduate ngati bangod sa nagluntad nga aksidente kwan sa iya no na bawian sang kabuhi. Now ang aton malang amo ni
kay Lieutenant Espino sa Station 7, dumudlay gid siya subong labuton, no? Kay ang aton wala nga mabuligan ta masolding crime nga mapadasig bala kabalo ka. Tiya ma kun kagabi paton natabo. Dason wine kabalo ka madasig tani nga mabuligan tani nga maka kung may lead bala or information lang initially police. Ano ang kolor, ano nga salakyan to ang ginaligar nga nag-sideswipe siya. At least madasig na ton nga mapaybalo sa otoridad ang publiko mismo makabulig mo pabalo nga ti ang ini nga persona nga responsable kung sino ka man bumaluoy ka patay giniho ang na-sideswipe mo allegedly kagabi. Si Prince Joaquin Rilatos, 23 years old, sang Mount Carmel Subdivision, Barangay Alihis. Ang tricycle, tumutan ng latest nga medical bulletin ni Wilmar D. Asis. Nga mo ni nagamaniho sang tricycle. Ang gwardya sa subdivision mo ito nag-explikar kung ano ang nasaksiyan naman. May nag-hit and run yung pribado nga salakyan sa tricycle. Galing waay ni sa subong do way naibaloan ni nanuman. Si Sir Ariel Pico nanong ambalya. Ara na siya. Kay siling ko gusto tani mga magkuanan na malang ni kay na naka-initial lang kami istorya mo tani si ambalo mo siya na lang kuana basi may mga appeal lang BCPO da sa aton sini nga pumuluyo. Kati kabudlay ni karon kon magamon iya kapin pang Station 7 commander nila do way kabugtaw pa. Action Hotline. Kay ti amoning sitwasyon mo si Action Alvin actually na pangita subong ang pamilya sining nirilutas no kay ang aton diri buligan tani hindi ni pwede yang kay may involved galain nga nag-hit and run allegedly tikbudlay man ni mag-amon nga kung sa aton bla part no nga may ara sang natabo nga katulad sini ti maalimunaw lang ya no kabudlay sina mo napatay ni ang biktima ho ti ba kung sino kamanda konsensyahon kamantani no konsensyahon kamantani nga magsungka kaman sa aton otoridad. Action Hotline. Ay kabudlay man niya nga makon mo nga patay niya mo na istoryanta patay niya kabuhi niya sang tao ho. Action Hotline. Anyway, alas 8:55 na pagkaronan tayo na update man karon na no sa shooting incident dito sa may Pontevedra at isa naman kami ang Boros Police ton patay. Actually may mga update magagabi ito sa aton kapulisan sa investigation. In fact, may na-interview gani si Action Bayan diri sa bahin sang spokesperson sang New People's Army nga nagambal gani nga ti kuan mo ang ila diri ginadinay nila nga ti mo todo may mga incident may mga do silang ginapasibangdan. Pero diri ko anay ho ayon ko anay si Sir Pico kay basi balakon may makabulig sini nga kaso bumaluoy kita engineering graduate ining si Rilato so Online sa hotline. Online sa hotline. joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Action Art, good morning. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon sa bugos ng katako ng Action Radio diri sa Sudad ng Bacolod. On behalf ng among City Director Police Colonel Manuel Alcano Placido, advance Merry Christmas. Good morning sa aton Action Art. Salamat gid sa time. Sir, nagtawag ko sa imo kay siling ko do hindi pa ginamon makontak sa Sir Espino until today. I hope nga sige sa subong libot bala kag follow-up sa nga case. Kay daw hindi pagiklaro kung bala atong nagluntan ng insidente kagabi, biktima ato sang hit and run ng tricycle ginasakyan sang napatay ng engineering graduate. Kag ti kun matuod daw na hit and run, sir, subo niya karon kun hasta subong wa ini magsungka sa otoridad ta. Naka-inform na si mo o naka-update na si Sir Espino? Yes, Action Art, no? Tsakto na ginhambal mo about sinisang aton kahaso nga aksidente diraya kagabi, mga alas 9:30 diraya sa area sang Station 7. Bago ko lang natawagan si Lieutenant Espino sa subong Action Art,
galihong no gakandak siya sang follow-up investigation kaysa subong wala pagigita lead kung sino kay wala man siya may nag-surrender nga driver o kung salakyan sa engineering graduate nga estudyante nga pasayro sang isa ka tricycle. Ang konfirmado lang action art nga Toyota. Kay may nabilin nga marking sang Toyota dito sa scene nga kung sa diin natabo ang aksidente. Okay. Ang iya sini nga insignia, no, yang marka sang isa ka brand sang salakyan nga Toyota. Pero hindi sigurado kung auto, SUV or pick-up. Basta isa nang masigurado ni Lieutenant Espino na Toyota. Sa subong gakandak sila sang follow-up investigation. Ang driver sa tricycle, okay naman subong kondisyon, may ngagaw man dala kagabi sa ospital, pero nakasubo nato niya sa pagambal nga nagtaliwan dining pasahero. Kaysa nabungguan niya sa salakyan ng tricycle, nagbunggo man ang tricycle niya sa tracking. Gani man. Ito ang gintunaan sang kamatayon sa aton makaluloy nga biktima. Sa subong aksyon art, nag-aapilar kita no sa aton mga ka-aksyon sa nagapamati dira. Nga tani kung may ara kita dira ideya kung kabalo kita, makipag-ango tani sa inyo action art, diri sa action radio para mabuligan man naton ini aksidente man ini ang natabo, wala man ting bala may gusto nga maaksidente, ang sa aton ng tani nga atunangon niya lang tani ang yagin obra nga pagkabunggo sini sa tricycle action art. Yes, sir. At least may lead kita nga Toyota ining brand, galing kay hindi lang may baluan no kung bala pick up auto kung SUV. Yes, exactly, action art. Kaya ang inadira nga area madulom. Kaya ang nakakita, di man nila ma-identify gid anong nga klase siya sang salakyan kasi nga gabi. Pero ga-follow-up kita no sa kandak subong follow-up investigation natin nga traffic investigator na ginapangunahan ni Lieutenant Espino. Kagkabay pa makakuha na kita karon sang lead kung sino ini ang na-involve sa sining aksidente nga gintunahan sa isa kamatay pagka-injure sang ang iya naman nga driver sang tricycle hoping matagaan ta ini sa nagakaingo nga action at the same time ma-resolve naton ining traffic accident action. Yes sir, yes sir. Kabay patani nga lapit ni sa CCTV nga gin-install sa city bla kag makuhaan bisan kuan lang part lang kung salakyan lang nga may lead kita bla kung mabalaan ta kon pick up or nano ini bla sa raw no. Yes, action art. Isa na sige na follow up ng subong ni Lieutenant Espino dira sa aton nga monitoring center dira sa Old City Hall. Sabay pa may ara puwa dira or captured no. Sa closed circuit television makabulig mapadasig ining masulba ang kaso action art. Sige. So keep us posted base karon sa udto may mga latest development ini. Sir, amo ni guro lang ko lang ko anda ka panugyan kiti. So, buwas nga daan, nga daan curfew. Siling ko ba si magpinagusto, hindi mo ba ni makontrol ang tao magadto sa mga pamilya nila kag ang tungging-tungging bla. Pag shot hindi malikawan, buwas kay okasyon, no? Matililingob sila, way curfew. Sir, anong panugyan mo sa aton sining mga motorista, mga nagamaniho sa salakyan, especially buwas sa gabi? Action art at madamo nga salamat sa ining tion no sa ining kaygoy na ihatag mo sa akon nga makapabalo makaremind kita sa aton mga pinalangga nga bakulod nun kag sa mga tanan naton nga mga pa-action mga monitor sa ining nga aga. Una bes yung tagaan na kita ya sang kahigaynan sa aton pinalangga nga Mayor Ding Lunardia gin suspend ang aton nga curfew para maski pa paano despite sa nagakatabo bangod may ara kita pandemic mapilma naton ang spirito sa Christmas amo na ula kita cortidas hoping tani action art na ang disiplina hindi tani pwede madula ug sabta lang gyapon basic health protocol at the same time moderation action art hagan-hagan lang labi na gidya sa inom. Of course ang pagkaon kay base kon na impacto kita dira maglain naton nga tiyan kung sobra sa pagkaon hindi man manami na naton nga Noche Buena. Hoping nga saan makainom dira, hindi na tani magwa kung mag-drive sa salakyan. No, lesson learned na ininatabo kagabi dira. Waya na tiyeng na hubog ini ang driver, pero may ara posibilidad. Kasi salakyan sa tricycle ini, kompleto man sa lighting. May suga man ang tricycle, kag may suga man atong nakabunggo sa salakyan, suno ya sa nakakita. Kag kabay pa na kung makainom, magtulog na lang action art.
Yes. Sa may mga armas dira, may mga lisensyadong armas, di na tayo gamiton sa pagpalupok na karon sa gabi o ba sa gabi action art during sa aton nga Noche Buena. At the same time, ang ginahambal naton dira yung to be safe. Dira na lang kita tani sa aton panimalay. No, kung gusto kita magbisita, kung adlaw na lang, hindi na lang kita sa gabi. Kasi kung gabi, limitado ang makita naton, limitado kay manulong. Okay. Hindi kita makasigurado na tawag ng safety and security naton, labi na dito nag-travel kita action art. Sige. On that note, salamat gid Lieutenant Colonel Ariel Pico. Keep safe kag advance Merry Christmas to BCPO personnel. Yes, Action Art, advance Merry Christmas man sa imo, sa Action Radio, kag sa imong pamilya. God bless us, kag kabay patani sa pag-wala naton sang Pasko, maginungahon, mangin meaningful ang aton ng Christmas sa siniya nga tuig. With that, God bless us and more power po sa Action Radio. Action Hotline. Salamat gid Lieutenant Colonel Ariel Pico, no? Kabay pa at least may ara na lead subong ang kapulisan. Toyota, no, may nagsiling pick up pero hindi pa na ma-confirm sa pulis, kabalo kati lain gid ako may ebidensya. Lain gid ko may makita ka. Halimbawa, footage. No, parito bala sang crime starlock, hindi na gid tiya ma-deny. Ato yung ebidensya gid to, although nga karisgos tutuod sa ginimo sa nagakuha videos, pulis, ka naglutang bala sa Mag-Iloy. Pero ti klaro to, grabe to yung ebidensya, ti subong, baw kundiin ka man, nga bahin sang Bacolod, kung taga Bacolod ka, o taga Negros Occidental, o naglabay ka lang di, tani tandugon man ang konsensya mo. Kaluluoy niyo, engineering graduate, nga si Rilutas bla. Diba, kung matuod nga nasa gapa mo ni, ang guwaya pag salapay mo, kung pagmunggo mo na sining tricycle, nagsirit ka lang imo, naglakat ka lang niya, way ka nagidya nagbulubalikid. Now, way man sang nagapangayo sa aksidente, actually mo, way sang sino man nga persona, nga gusto ma-aksidente. Ti aksidente, gani ginatawag na. Ti pero haryo may kabuhi nga nadula, o bangod sang hindi pa naton may walaan kung bala na naman ang rason, pwede pa rin siya lang tricycle, tinasubong ina-establish sa pulis. Action Hotline. Base may nabaluan ka muna, no? Ingod bala inyo bla o kung ano da, base may makamuno sa inyo, Toyota ini nga brand. Hindi pa may baluan, SUV, pick-up, or auto, basta Toyota nga brand, amuning involved sa ginaligar nga hitanan kagabi nga nagresultas kamatayon sa isa ka engineering graduate. Action Hotline. Susan Pahariliano. Yeah, good morning. Monitor lang ko di matugnaw mabini Valladolid. Laidin Navarrete, Araman Elizabeth Malagagamala, Abraham Ortega. Thank you gida. Vanessa Mayo sa Minnesota dito sa Pungsod America. Lilian Tadena, Lilia Taton. Good morning. Salamat kunugid no kag nagacongratulate sa Action Radio. Thank you. Ako maldita. Ako maldita. Action Hotline. VGL Hongko Limbo, good morning. Melvin Pinafil, Tomas Bruniola, kay Dors Hires, Araman Uminto John, Labayen Eduardo Jr., si Baby L kag Mami Lorne. Paring Chupoy magbanwa, good morning si Muda, Marisa Calopez Panisales, Arapan si Bro JC Di Kilatong, head sa Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Thank you gida sa support ninyo. Perme. Roy Bravo sang OTTG. Sige monitor basta taga Operation Tulong Task Group. Action Hotline. Flora May Bacoling Merasol, Kitaboy Morning. Noel Amar, Dors Yeres, Rems Gia, Araman, Mark Timothy Veloso, Mel Chorita Ferrer, Maricel Coronica, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
Napamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Radio Philippine Standard Time, alas 9:21. This time check is brought to you by Hotline. Bao, gusto ko pa galing aton tiyempo ay nagid malabutan naton ang parte sa SSS. No? Ang mga taga-bago, karon sa udto no kay check ko giniliwat sa SSS. Naluoy ko sa inyo ang halos kada adlaw. May taga-bago nga nagasaka di. Hindi kita luyag nga maghala ka risgo mga tigulang na nihog kaladto pa di kay bangod sa pensyon nila. Action Hotline. Amo na gani nga please sa taga Social Security System. Buligan tan lang ni. Hindi na lang kita magtinudloan ay. Kay ng SSS gambal ara na ang pensyon nila tigaling san ni makuha. Kay may mga diferensya din kay mo kita nga ang account name gin islan halin sa numbers into letters. Ti waya ma-inform, waya ma nano nga klase ini nga antes tani gin patuman ni dapat well coordinated para nga hindi man magsakripisyo ang mga tigulang. Makita nyo rin mga may edad ng gasaka, maluoy ka mo. Pag-abot ni sir, niway pagkakaon ng iban, kadto di. O, ginaraguyon, dira kay Mayor Nico Yolo, Mayor, basi mabuligan tani ay, kaluluoy man yung mga pensyonado das lugar mo. Karon sa udto kay gin-schedule na ito ng SSS, galing kit tiyempo taho. Wanagid to, managid ka dako sang tiyempo nga na, way nagid tiyempo nga nabilin. Now, ang mga kuan gali, ari nagsaka di, mga member sa mga blind massage, nga mga amigo na to na, no? Kibot sila pati
love story. Labalaan ko. Action Hotline. Malantaw tani sila kay Jack Balaan kag kay sa manok nga pula. Sila kumayara na sa sulod, may manok siya, pero hindi pula. Magwa na karon si Axon Elry, siya nang pinakadako di sa amon. Amo na siya ang nagapanag-iya sa manok nga pula. Action Hotline. Batay ko kay Axon Elry manigapuli si Jack Balaan mo. Oh. Axon Elry, kadto ito sila sa gwa pangita sila simo. Action Hotline. Ako lang reminder sa aton mga ka-aksyon, nakakon sinig. Balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.